Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Las 4:47 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ining oras ginadulong sa inyo sang Shane. Sports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Minutos nakaligal sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pilipinas, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Sa luwat mayong hapon na naman. Inyo palatuntunan Aksyon Reports After Edition. Yari kita sa bagong tuig. Bago naman kapag ratsara sa saringa palatuntunan. Dali lamang sa number 1 AM radio station. Sa Bacolod kag Negros Occidental, DYEZ Action Radio Bacolod. Pizza 2 sa bulan sang Enero, tuig 2021. Ikaduway ni nga adlaw sang bagong tuig, Sabado, unang Sabado. Sa ato sa nga pagpangalagad, kamusta na ba ang ato sa mga ka-aksyon nga mayara pa sang hangover sa selebrasyon sang bagong tuig? Sa mga nagapahuay-huay pa sa balawig. Long vacation mga ka-aksyon, partikularmente mga opisyal natin sa gobyerno, mga trabahante sa gobyerno. Yara sila sang malawig-luwig nga pagbakasyon bagod subong Sabado, buwas Domingo. Way, sige hapon sang trabaho, magabalik sila sa Lunes na naman, tipo naman sang puwersa. Ang iba naman ara nagkakanto sa elasirita sa tagsa ka mga balay bakasyonan. Inyo ka-aksyon na Marlon Henovaya. Grabe kag puwerte ang mga inagihan naton sa pagkatapos ang tuig 2020. Kung sa mga sapat mga ka-aksyon daw kaangay lamang kita sa isa ka ilaga na ang masamig ginahimo mangita sa nga pagkaon kag manago sa buho-buho o kung sa hilit-hilit bangod sa halit sa nga COVID-19. May mga lockdown sa curfew kag limitasyon sa hulag naton taran. Amog din nagpa-abnormal sa nga to sa kahimtangan. Pero subong yari kita sa bag-o naman. Bag-o nga pagtilaw kag bag-o nga pagpanghangkat na naman. Ang ato sa nga tubangon. Ang pamangkot sang kalabaran kon ano naman ayhan. Ang ato sa mga kapalaran. Maayo ayhan ang ato sa nga palabuton. Una sa balita, una sa aksyon. May pagkadelikado sa gihapon sa nga sitwasyon bagod ang galamay o kun ang ramag-ramag sa coronavirus disease nga nagasugod sa nga tuig 2019 ara gihapon. May mga eksperto mga kaaksyon ang nagpakot-pakot kag nagsiling nga mahimo maiban pa nga mga kalamidad ang matabo nga kabay pa na pangamuyo naton. Taran-taran din nga mga pakot-pakot hindi matabo. Ang pakot-pakot sa mga eksperto
nga pag kon volcano eruption kag mga linog bautuman kakululbaan nga daw sobra pa sa COVID-19 kabay pa nga hindi ini matabo sa subong tuig 2021. Pero siling sa mga eksperto mag-aksyon may mga pag-asa man akong kayuhan. May mga kaaraydan man nga madala ang tuig 2021. Bago ini ang ginatawag nga Year of the Metal Ogs. Tuig ini sang mga sapat ti magsiling kita ogs inang itsura do ala baka nga inang gapanglaot no sutil nga sa baka ni amon isa ang hampang dito sa ibang nga nasyon bla inang hampang bla nga mapasungay sa baka amon isa may ara ya tawo nga ang habi nila mo nimo mapalaot-laot sa baka bla sus igoon ya sa ding libos ang sungay sa baka garagoy sa mo Metal Ogs mga kaaksyon amoning tuman ka o dito sa Mexico amoning ilahabi ginila mo gayo home pa na sila nagapalakpak ginagarit-garit nilang baka bla no damo-damo na video nakita naton gakalingaw man ang tao lantaw pero gakasakitan ang nagalantaw kung matsyempohan sila, majakpatan sila sang ogs mo. Ang iban mga kaaksyon, sus, aragoy, igoon sa nga taliwis nga sunga yung ilan sa nga lawas, sus, ano-ano malang agin buno kay mo sa nga taliwis nga kawayan man. Kurti mo ng ila sa nga hilig yan dito sa bahin sang iban nga rason partikularmente sa Mexico. Year of the Metal Ogs kita subong. Mayara man nagapating, mayara man nagasiling nga karabaw. Lain guro nga sa isang karabaw no? May mga nagasiling man nga karabaw, isa ka sa isang karabaw. Tikon karabaw mag-aksyon gid man. Ang ginasiling muneng ginakilala nga pungsod doon nga sapat sa Pilipinas. Dibla, pambansang hayop ng Pilipinas is karabaw. Pero ang kalabanan nagapati, ogs, ang maganaya ang kuwanda, ining baka nga gapanungay bla. Ang karabaw ti, kung mag-amog iban ay kilala, ini bilang mapisan. Mapisan sila, pero hinay maghulag. Laka ka lang kita, karabaw nga nagadalagan bla. Pero makusog, mapisan. Kita nyong karabaw nga bisan nagadililiwal na makaksyon sige gyapon. Guyod sang arado, guyod sang karo. Amo-amo man sila sa bakaw galing kay mantikon. Papisan-pisan makaksyon, mas pisan ang karabaw Namo niya pwede nga gamitan ko para sa baka. Ang baka makaksyon niya, abin nyo na nung mayo sa baka. Karne prita. Muna yung mayos baka na 4:55 Action Radio Philippine Standard Time. Mapabaka man akong karabaw nga sa isang sapat ang mangibabaw sa mga tuig. Importante nga mangin positibo ihapon ang ato sa di pananawan. Dapat kita mangin mapisan, hindi magtinabaran. Sa mga may trabaho naman pero tuman katamaran, hindi man pagpatami. Sang padamol ninyo guya. Muna sa obrahin nyo sa mayo inyo sinigidaganar nga sweldo. Ang mga suplada naman mga suplado, baw dapat tamat-tamat man. Nga magbuot-buot kamo sino siniisig ka pareho. Ang mga opisyal naman sang gobyerno, nakaukawan, kagkawatan. Sang kaban sang gobyerno, kabay nga makabugtaw na kamo. Sa mga salaguron, baw. Pulo pabalahas man, bisan makalaka-laka lang. Iba na yung inyong tambok sa lawas. Pamensar sa mayo kung paano magkapagita sa obra para makakuwarta agad maibakal sa ngalanon o kung daladaon. Bato-bato sa langit. Ang tamaan wag lang magalit. Ang magalit may tungko sa agtang kag may bukol pa sa balikawang. Kung sa mga signature line pa sa artista nga si Rudy Fernandez. Walang personalan, trabaho lang. All business, nothing personal. Naman ang linyada ni the late Rudy Fernandez, pelikulaya mo.
Walang personalan, trabaho lang, bang. Lupok yun. Tandaan lang naton tanan maka-aksyon nga ini ang mga balasihan lamang. Giya lamang naton is kabuhi. Wala sa malain, wala man sa madula kung magpati kung hindi. Ang pinaka-importante sa tanan-tanan amo sighapon ang pagdangop sa dakilang Dios. Ang paghimo sa maayo nga butang sa isig katawo, bangod isa lamang ini sa ginahalinan sa imo pag-angkon sang suwerte, bugay kag ang grasya. Ang Year of the Metal Ogs maka-aksyon ginasiling nga mag-umpisa pa na kunoya February 12. Ang Year of the Metal Ogs ginasiling nga magasugod pa na Pebrero 12 sining tuig 2021. Kadabo sa mga pagsulundan halin sa Chinese no nga naga-ilog man ang pungsod Pilipinas no. Ini mga 12 fruits mga dito na halin sila eh. Ang lain lang kay ang COVID-19 dito malin sila eh. Una sa balita, una sa aksyon. Manang kulasburo ng nawong sa mga Pinoy's bong. alas 4:58 dari kita sa mga Pangulong Dinalan. Kagkaroon sa aton Pangulong Dinala. Una kita sa bahin sa nga balita lokal. Nano ang mga balita. Oy, nagtala nga bala. Halin sa pinalupok nga pusil samtang nagasaulog ang Bacolod nun. Sang bagong tuig. Medyo makapataas kila ini nga sa isang balita bangod angwa daw wala payasang ihibalo. Ang hepe sang isa ka police station di sa Bacolod nga may na-record gali nga kaangay sa nga insidente sila sa nga police station ay nanuman. Anong natabo? Wala di ang hepe. Ang balita maka-aksyon isa ka 44 anyos nga dalaga sa nga Purok Isla, Barangay Villamonte, Bacolod. Nagpalabot sa impormasyon, nagpalabot sang mensahe dari sa Action Radio Bacolod. Nasa alas 12:10 ang kaagahon, Enero 1, bao samtang nagalinagumba kag nagalinok panay sang firecrackers kag nagalinupad gali sa mga fireworks ho. Ining dalagan ni nakabati ni siya sang lagting sang bala. Grabe man nga kuano. Lagting man sa iya sa nga palabatin ano. Nakabati siya nga ops, do bala to wow. Do bala tong umigo sa likod nga bahin sang balay ho. Wala ya lang anagin sa pagkamantik ka delikado basi kon galinupad to bala bala. Gaway to sa pake. Ginhulat ya maka-aksyon ang pagkaadlaw. Pagka alas 4 sang hapon na, sigano si sa katuan niya likod balaya. Nakita ya maka-aksyon sa ilas sa likod balay, basiyo gid man sang bala sang pusil. Pero gapati ining dalaga nga damo ini sang nabungguan nga pila ka mga matig-ang bagay. Bao maayo lang no. Pagka alas 8:02 sang gabi, Enero 1 sa gihapon, nagkadto sa police station 4. Ining dalaga ni Kagen Pablater ang natabo. Tiunagin check ini sang Action Radio sa police station sa hepe mismo sang among police station. Amal sa hepe, daw ay ba di sa may na-record? Pero ining tagreklamo nga 44 anyos nga dalaga, nagpadala sang kopya sang blatter sa Action Radio. What happened? What happened? Anong nangyari? Ba't ganun? Way lang guro mapabilo isigida ang hepe. Di klaro man nga mayara sa natabogid bagod may kopya kan isang blatter entry. Anong pwede diri nga mahimo sang kapulisan mabudlay bala kilalahon yadtong nakapalupok sang pusil. Tangod bala lang nakita kag wala dayon mabalaan sang mas temprano. Hindi basta-basta nga sahi sang hitabo ini maka-aksyon. Bangod boynas lamang ho nga may nabungguan pa nga matig ang bagay yadtong bala. Kung wala bigag dumiritsos lawas ang tao to be, uri sakit mas biktima. Di dapat tingawaan din nga makilala kung sino yadtong nagpalupok. Ang bulig sa mga mismo tao sa lugar maka-aksyon partikularmente sa Isla Barangay Villamonte, importante ni isugid nyo kung mayara kamo sang nibuluan nga may tao nga nagpalupok yun man sang pusil. Hindi man pwede nga mato-mato lang ni lupok kag lupad ang bala kung waay sang nagpalupok sang pusil. Ano madjek? Grabe no. Makapila nakasulit-sulit sang pamunuan sang PNP.
Pati nga to, pila ka mga opisyal sa gobyerno, sulit-sulit ginila ni temprano pa sila nagpabalo, nagpahanumdum. Ngalikawan gid, hindi gid magpalupok sang pusil. Pero may ara gid sang batinggilan kang saluwayon. Kung makilala bining nagpalupok sang pusil be, makilala ining tinuga di, ma-confirm nga siya gid man be, ang nagpalupok sang pusil, lain labas kung lispo pa. Way nga daan subong niya ginbutangan sang tape sa punta ang service firearms sang pulis. Tigalang mo ng ginhambal ta ng ligad pabla. Way nagkakahulugan. Butangan mo man ako hindi, o butang tabi na butangan gid man sang tape sa punta. Ang mga service firearms sang ato sa miyembro sang kapulisan. Do you think nga mula ng armas nila? Malin naton mag-aksyon. Malit mga ka-aksyon kung may ara sila sang iban pagid nga armas. Ang mayo-mayo lang din nga balita bangod isa lang, no? Isa lang so far din report sa Bacolod nga stray bullet. Kaso na sang stray bullet, di mo? Kaya mo na kung makilala na ba ining tinuga ang kining tawo ni nagpalupog gid man sang pusil. Bawa ko nami tadi ko ng bala paumom siya no. Abalon ni sa nga sala ni ginimo niya. Why gid ga kwan why gid ga learn Mayo lang kay why sang may napektuhan nga tawo, why sang nahalitan nga pareho niya nga tawo. Una sa balita, una sa aksyon. Tawag mo na tingga, no? Tingga kag basiyo sang bala. No? Sakit na ay. Kung mag-igo na sa imo sa nga lawas, kadamo na sa mga ka-aksyon, kadamo na sa mga tao nga naigo sa ng bala. Mayo lang kung kibyas ang pagtupa blas lawas mo. Pero kung iguon ka sa sintro gani, muya ka man magbangon sila. Di ni pwede pa tumbayaan sa ato sa mga kapulisan na kakabuto ha. Mga residente na sa Barangay Villamonte, importante inyo sa cooperation. Hindi ka mo magkahadlok kay ang PNP mismo nagsiling agi sa kay General Sinas na isugid nyo gahambal pa ganito ang spokesman sa PNP mo nga kung may ara ka mo cellphone kuhaan yo video ang pulis nga nagamaoy. Kung ibisan sino pang nagamaoy, importanteng video ay isay na sa mabakod ng ebidensya sa pagsolbar sa krimen. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang pagsulod sang Year of the Metal Og sa 2021 ay sinugata sang baha sa apat ka mga lugar sa Negros Occidental. Ang Talisay, Silay, Victorias, AB, Magalona, Lunsay, 3rd District ho. Ang mga residente imbes nga magpangalipay sa bagong tuig ang ginsugata ya tubig. Amo to nga sang coverage kita nagligan nga December 31. Damo-damo to sa mga nagpalabot sa aton dali sang mensahe o taga Talisay, Victoria, Silay, AB, Magalona nga sila nga action bar grabe ang ulan di sa amon. Eto man gani nga nagpalabot nga before kita mag sign off bala nagpabalo action bar grabe ng baha sa amon di. Kaya halos suwayon tatangulan humalan kaina. Kaya mo niyo dere sa Bacolod nagtupa man ang ulan pero hindi tanto. Dito sa bahin sang 3rd District amo to gin Puntaria gin sa mabaskog nga ulan ho. Ang kahimtangan sa mga residente nga napektuhan naton kamustahon isa sa mga napektuhan ding Victoria City. Nakapektado nga tao nagbalik na gid man sa ila sa nga puloyan. Ang bulig sang gobyerno provincial ginatinguan nga mahatag sa mapiho-piho, piyo-piyo gid nga mahatag ha. Nagluwas sa epekto sang COVID-19, epekto sang baha. Ginhambalan man sa Senapol sa mga opisyal sa mga hapon dira sa Victorias. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang bulig sa mga negosyante angot sa vaccination program sang gobyerno, may kabudlayan suro sa Chief Executive Officer sang MBCCI. Ano ang rason kung nga may kabudlayan? Samtang mga plano sang lokal nga gobyerno sa Bacolod kag Negros Occidental subong nga 2021, amat-amat na gidadihon ho. Una nga sesyon sang duha ka mga sanggunian amoning Bacolod kag gobyerno provincial. Ano bala ang una nila sila nga talakayon? Madabo-dabo na ayahan ang talakayon nga mga agenda nga wala angot sa COVID-19.
Ang COVID-19 mag-aksyon kampanya kontra COVID-19 di ka na madula ara gid na. Sa probinsya nga level, isa sang hambalan mag-aksyon among pagsaylo sang Kapitolyo dito sa Talisay kag pagsaylo man sang kapital sang Negros Occidental halin sa Bacolod pagkadto sa Talisay City. Kung taga Talisay City ka, siyempre daw proud ka man eh. Magkadto kas Manila. Pagkadto kasubong sa Manila ang mga tao to, kung taga Negros ka, ang ginadala sa mga tao, Bacolod. Haling ko sa Bacolod, taga Bacolod ko, Bacolod nun ko. Ano ay han ang resulta? Kung Talisay City na ang kapital sa Negros Occidental, magkadto ka sa Manila, masiling naman ang mga tao, Talisay nun ako. Ang Bacolod naman, ano ang matabo, ano ang malabutan? Ang sigurado lang ang ngalan sa nga Bacolod, ara na igyapon, di na madula. Pero anong epekto kung naning kakasuna bilang city capital sa probinsya? Bintaha o kung disbintaha? Kung ako palang tawon, bintaha. Kaya nga hindi na sila ma-problema. Kaya problema ang provincial government kay ari sila sa jurisdiction sa Bacolod. Ang Bacolod ga problema man kun kay isa kay ara ang provincial capital sa ila sa nga jurisdiction. Ang quarantine status quarantine status lang ang implementation dito na nabunggaan rin ito mo ang Bacolod ang Negros Occidental. Malita ba si kun ang Bacolod City madua na ka distrito sa ulihi o kung pwede gani may nagasiling gani nga mga historian naton bla no may mga ihibalo bala sa history sa Bacolod nga ang Bacolod City gani pwede himuon tunga-tungaon tatlo ya ka distrito mo. Anong advantage or bentaha kung damo distrito haw ang isa ka lugar di magsiling kita distrito, kada distrito may kongresista na, may congressman or congresswoman na. Ang kada distrito mayara sang pundo halin sa House of Representatives. Di kung magduha ang distrito sa Bacolod or magtatlong distrito sa Bacolod, tatlo man ang congressional funds. Tatlo man ang mga kongresista. Te, ginapaminsaran ay hana. Una sa balita, una sa aksyon. Antes ta kadua ng ato sa patrol sa balita nasyonal, aring medyo madako-dako nga balita. Kakas na sa serbisyo, may lukduhon pa nga mga kaso. Ang siyam ka mga kapulisan nga ginakusahan damlag lang sang brutal nga pagpatay sa apat ka mga Army Intelligence Officers dito sa Hulo-Sulo, bulan lamang ni sang Hunyo. Nakita ito, no? Medyo madasig-dasig, no? Ang dalagan sang kaso Hunyo, Hulyo, pila lang bulan. Ina may COVID-19 pa na. Amo ni dapat ang karasigon sa iban nga kaso mangkutani. Ang balita gin pamatmatan na nga dapat kakason sa serbisyo tinismisal eh. Si PNP Chief General Debold Sinas, dudang mo magataas kilay kay Sinas, no? Amo ni sa nag-aprobar sa rekomendasyon sa nga PNP Internal Affairs Service ining IAS nga kakason ang siyam. Siyam ni ho mga pilyado ni taga Mindanao, tanan do halos taga Mindanao. May patrolman pa diyo, tiya magasulingon baguhan, may korporal, subo man no sila pamilya, no? Subong ining siyam ni nagapangasubo ni kagtuman ni paginulsol nga dapat sa ganila. Tuman ni kadako nga leksyon kag pahanomdom mag-aksyon, di lamang sa mga kapulisan, kundi sa tanan nga miyembro sa ato sa mga otoridad, militar man o kung kapulisan man o kung anuman nga units, dapat nangin matanda sa pagpatigayon sang operasyon. Hindi magpadala sang ining di ba lang magpataranta, dapat usaron anang pinsar antes magratsada. Hindi magpadala sa sugo sang kahadlok kag konsensya. Nga amoning mga madala nga leksyon maka-aksyon ti sang matabo tong krimen, wag ito magdahom ining siyam ka mga kapulisan maka-aksyon mo nga ang ila gali ginpaparahan, ang ila na engkwentro, ang ila ginpapundo nga salakyan
Ang mga nagasakay ito makaaksyon, pariho nila nga tropa sa gobyerno. Una sa balita, una sa aksyon. Mga militar man na to nga ang tuyo, pariho man sa ila sining tuyo ang pagpangita akong pag-ayam sa mga miyembro sa Abu Sayyaf bulan sa Hunyo. Pero ambot nga nag-inarak na lamang lupok to man, naghinaply na lang tong 4 ka mga militar ho, may video pa to mga kaaksyon. Ining dismissal order, ang hambal na PNP spokesman Brigadier General LD Brande Osana, namian ko ng ngalan sa nga spokesman nga si Osana mo, LD Brande. Nag-aisahan ng ngalan ni sa Pilipinas mo. LD Brande Osana, sila nga pwede gapon maapilar sa Napolcom ang ila sa nga dismissal order. Pero sa masami makakson sa amo sa nga kaso, ang apelasyon daw hindi gini maka-first base out. No, kakabakod-bakod katama sang kaso, no? Dismissal order batok sa siyam kakapulisan. Una sa balita, una sa aksyon. 512 Action Radio Philippine Standard Time sa Luhan Tarama Ka-aksyon Observation Report sa ato sa ring patrol sa ring una nga Sabado ikaduwang adlaw sang tuig 2021 with action dyan. Wow, nagwaray man no? 2021 with action dyan. Action dyan ngayong hapon, please kabin. Action man nagulan sa palibot ng surad sang Bacolod sinigid lamang nga hapon, medyo bulubasko, gulagi lamang dugay, pero at least 15 minutes mga ka-aksyon, nagulaw na gidman, nagkanay-kanay sitwasyon sa palibot ng surad sang Bacolod, pero ang atong dalanon, siningat na niyon mga ka-aksyon magtudanlog na. Kanay-aksyon mga atong nga biso sa tataran nga mga motorista nga maghinay-hinay gid Ragan sa salakyan na marikawan ang nanuman nga aksidente sa Dalanon Suniman nga hapon. Ang patrol ari kami live nag-report sa tubang mismo sa Plaza Morta. Diriman sa may dalan Araneta mga ka-aksyon, malapit rin sa parkingan la sa mga dipasay nga jeepney nga ruta Mandalagan Libertad, Banago Libertad mga ka-aksyon. Kaya ginalabyan man of course ang pila ka mga pribado nga salakyan. Sa ning hapon, makalig lamang diri nga light to moderate ang sitwasyon kung traffic ang aton pagambalan. Hindi tanto mo sinagkabugat kung kagotok ang aton nga madalanon sa palibot sa syudad. Bisan pa mga ka-aksyon nga nagbuo ang ulan diri mismo sa Metro Bacolod, pero at least wala man na naka-apekto sa trapiko sa niman nga hapon mga ka-aksyon. Diri nga daan sa may dalan Lacson, makita man naton nga pisar nga nag-ulan kasi gabi bunok ang ulan kay ina, at least tayo yun ang biyahe sa mga motorista. Yan ang gapon ang sistema sa trapiko, magod nga nag-function man ang halos sanad nga mga traffic lights sa palibot sa syudad sang Bacolod. Ang pinakalang sitwasyon diri sa trapiko sa may Plaza Publica mga ka-aksyon from Dalan Gonzaga going dito sa area naman sa Dalan Gatoslao approaching Dalan Rizal o kung palibot na deribi sa may area sa Dalan San Juan. Notice karon nga po na light to moderate lamang mga ka-aksyon ang trapiko. Hindi ka namot ganito kabugat mga ka-aksyon ang traffic situation sa palibot sa syudad. Isa din kita natin nga rason mahimo nga kalabanan sa mga ka-aksyon nag-enjoy sa Gapon sa a long weekend. Ang iban nga mga nagatrabaho diri sa may syudad sa Bacolod o kung may mga transaksyon personal mas ginpilian na nga mag-enjoy sa ilaman nga weekend sa luwas ng Metro Bacolod agad malikawan temporaryo ang masako nga pang-ginasgios sabi kag pagsinulayo diri man mismo sa syudad mga ka-aksyon. Diri sa area sa Dalan San Juan pa south kita nga direksyon kung sulod ka diri mismo sa may downtown area kung Central Market mga ka-aksyon. Siri nga po ni matanto mo sila kabugat ng traffic bisar may mga salakyan nga nagapark sa kilid sang dalan tayo yun ang biyahe sa mga motorista o kung mga salakyan abi mga ka-aksyon. Except na lang may mga cases abi kung kaisa niya mga dipasay nga jeepney nagapapanaog sa mga pasahero nagakuha sa pasahero sa wala hindi signar nga lugar. Ang mga rason nga kung kaisa nagapunsok nagapundo nagacongest ang mga salakyan nga nagasunod mga ka-aksyon. Pero diri naman sa Dalan Araneta actually, bago lang kita kalabay, diri sa may flyover, going kita diri sa may Lizares Araneta. Pero kadasig lang sa pagbiyahe ng post, kaya sa lingko na, hindi ang ginamol tanto kabugat ang trapiko, adi, diri ba mismo sa may Dalan Araneta mga ka-aksyon from Magsaysay, going diri sa may area sang Lizares, then dire-diretso mga ka-aksyon sa Ernais Araneta. Ang Lizares kay Ernais Araneta, gasundarayan na sila sa tunga doon nila Montenegro Occidental High School. Kung wala mas ang klase, ibisan yung opisina mga ka-aksyon, bagod it's a weekend, at least no, wala nakatuga kung wala, hindi mabugat ang traffic ko diri sa tubang sa NOHS mga ka-aksyon, tayo yun, pasulod sa may downtown area. Exact mga ka-aksyon, kung nagalabot na ka diri sa may San Sebastian Araneta,
going diri Lozoriaga, diri medyo nagamatamag slow down ang traffic situation. Pangod nga may pila ka matipasay nga jeepney, of course, kasi balik lang, nagagawa paserong iba, nagpapanaog sa paserong iban, ay iba na yung mga transaksyon diri sa pila ka establishmento komersyal nga namtang sa may dalan na reta malapit mga kaagsoon sa San Sebastian kag dalan Lozoriaga. Ang pato na kakadto makita norte nga bahin sa syudad, like diri sa may area sa provincial capital Laguna, pagkado dito sa may 8th Lacson Street, tugtog mga kaagsoon sa may Ramos Lacson. Pero at least sining hapon, hindi man mo sila tanto kabugat ang trapiko, tayo yun ang biyahe sa Japon sa mga motorista mga kaagsoon. Update lang drama mismo sa may Ramos Lacson kung ang direksyon mo pakatukasan pa ninyo stop. Tandaan mga kaagsoon nga may arad na nga sandalan nga under construction. Doon nabuhusan naman sa semento pero as far as I'm concerned ba si under curing period pa siya, the reason why nga wala pa na nagabuksan sa publiko. Ganinay-nay lang may mga traffic barricade dira, may suga na kong gabi pero kung hindi kayo gamurot lakad korte kalasing pagpadaraga nimo dapat na gusto ka lang liko ka na si dasig mga kaagsoon nalin mabungguan mo ang barikada o kung ang baralabi nga gibutang na rin nila sa may kilid sandalan para matandaan o kung palatandaan abi nga may gina-construct o ginakayo nga dalan dra palusot dito sa may Santo New Stop. Actually mga kaagsoon kangot angot na siya o galing na kinatabo dra sa may dalan Aguinaldo wala nila na kutkot, wala nila na bigin chug ang duta kagda para makaakson kay uhon kay hindi makatugag sa tuman kabugat sa trapiko. Instead, diretsyon nila sa piyak na dalan pakadto sa may Santo New Stop nga sige man kakakson tapos sa gidman tubtod na dito sa may barangay sa nga sakop nga area makaakson. Managuro dapat tandaan subong abi kaligwa pa sandalan dara hindi man mabatsagan gid ang traffic pero in cases makaakson oras na balik na sa normal like Lunes abi ato na lang advance information sa tamakakson na kung mga peak hours siguro mahimo ligawan ng paglabay temporary sa basic drive pero batsag-batsagod lang ka na mga instances lang yung kaisa nga mas ginapilit sa kalabanan drigin naglabay sa dalan na Lacson instead of dalan San Juan palusot sa BS sa Kilo Drive mga kaaksyon. Sa tubang sang isa ka mall diri sa area sa dalan Gatuslao di kay naman kita naton kanamo sa nga pinasaway nga masalakyan nagaliko naga-cross o naga-cut mga kaaksyon hindi naga-overtake bisan pa nga kanamo sa mga nagatabok sa pedestrian lane. Pero diri nga area karon nga po nakabig diri nga light to moderate ang traffic situation mga kaaksyon. So far mga kaakson sa liman nga matanion nagapabilin sa gihapon magulugal umon ang aton kalangitan dapat preparargid sa aton mga kaakson sa proteksyon sa kalawasan kalo payong kapote mga kaakson na hindi mabasa sa ulan bisan pa pagtulutariti kay kabudlay sa aton nga panyempo mga kaakson. Sa ringla maulana ng panahon sa palibot sang syudad sa total mga kaakson mas temprano pagpauli agon nga may ara gihapon mga dipasay nga jeepney nga masakyan kay kung may mga cases nga daan kung kaisa maulana ng panahon ibang tamaran man magbiyahe mga kaaksyon. So far mo ng pinakalang sitwasyon sa palibot rin naman sa sulod sa Bacol karon nga adlaw ikadong adlaw sa bulan sang Enero 2021 mga kaaksyon subong nga panahon basta mabulubog na ang patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Okay, dari kita sa ato sa mga gamonitor sa ato sa live stream si Bea Jonathan, mayong hapon aksyon na Marlon, si Kapoding Bea, Alex Fuentes, I'm listening, Alex Fuentes, okay, watching, Itzel Balinsoy, Jaime, Happy New Year Action Radio Family, Jose Moncal Torilla, good PM, Happy New Year, Itzel Balinsoy, Jaime, watching from City Obos, San Enrique, More Power Action Radio Bacolod. Bibing Baluarte, Happy New Year mga kaaksyon. Rodita Trinidad Cruzit, Happy New Year Action Family. Nene Rodriguez, Happy New Year Action Marlon from Paglaom Village.
Jane Abaring, Happy New Year sa tanan-tanan. Gamonitor kami di sa Barangay Mandalagan. Guillermo Clarito, Sir Marlon, Happy New Year. Patamyaw ko lang si Jolia David sa Ginsunugan, Capiz. Madabo gid nga salamat. Nida Montaño Magbanwa, good afternoon Action Marlon. Monitor lang kami di sa Barangay Tangob, Happy New Year. Taran-taran nga mga taga Barangay Tangob, Happy New Year. Carla Gonzaga Vergoles, Happy New Year. Taran-taran nga taga Action Radio. Jocelyn Libon Despojo, mayong hapon Action Marlon. Tamyaw ko lang si Madam Irene Garcia Despojo. Mary Grace Mongkal Cabalfin, hi Sir Marlon, God bless. Good afternoon, God bless you. Remedios Taton Makilan, good afternoon Sir Marlon, Happy New Year. Guillermo Clarito, paamani na lang ang page panamyaw sa mga pamuluyo sang Barangay Buena Vista, Gibong, Pontevedra, sa kay Engineer Jobel Katige, Attorney Rodolfo Katige, kag kay Cousin Jenna Saladares Gabitoya sa nga Barangay Buena Vista, Gibong, Pontevedra. Thank you, good. Ederica Ford sa nga OTTG Taxi. Francisca Puso Madiraso, good afternoon Ax Marlon. Tamyaw ko lang happy birthday sa Mega Coriza Hinovea Millares. O sa kasintra kay Riza Hinovea Millares sa Barangay Tangob, happy birthday sa bunggid nga adlaw, no? Martin Aliling, good afternoon po. Guillermo Clarito, Happy New Year. Rene Iboy, good afternoon Axamar, watching live via Facebook diri sa may Cebu City. Tamyaw lang ko, family Pastidio sang La Castellana, kag sa mga magulang ko, always keep safe. Negros Occidental, salamat. Yvonne Bueser, good afternoon Axon Sir Marlon Dan Sharing. Melvin Peñafiel, good PM Axon Namar. Josette Magwad de los Reyes, mayong hapon Axon Marlon. April Joy Buena Flor Gaston, Happy New Year Action Marlon Padayon. Action Radio, God bless and good afternoon lang. Energy Fans Club watching from Sitio Obos, San Enrique. Thank you again Action Marlon. Neneng Grate, good afternoon Action Marlon. April Joy Buena Flor Gaston, Happy New Year lang da sa family Gaston sa Porok Makigugmaon, Barangay Tangob. Thank you, good, God bless. Sa Gaston family da, no? Mga family ni Chai LC, no? Guillermo Clarito, Peter F. Flores, Bag-Oman Transmitter, New Action Bacolod. Naglabay ko to basi bago. No, ginpabakod lang. Chin Chin, Eric Rojo Asiado, mayong hapon Action Marlon, Happy New Year Action Marlon. Monitor ko diri sa Cavite, Liog Tamyaw, Pamilya Asiado, Rojo, Magdato, Kanyada, Hililang mula si Kahinovea family sa Barangay Pandanon, Silos Morsia. Salamat gid Action Marlon. Sa mga kaparinte ko sa Pandanon, Silos Morsia sa Hinovea family. Homa Lumina sa Barangay Tangob, good afternoon. Gilot M. Torrecampo Grace, mayong hapon watching live from Lapu-Lapu City, Cebu. Merly Gonzaga, mayong hapon Action Mar. Happy New Year, God bless. Peter F. Torres, mayang hapon lang da sa inyo, Action Bacolod. Si RCA Koray, hello, watching from Barangay Masilingan. Keep safe and God bless us all. Thank you, Iban Balikan, Taraman, Dugay-Dugay. Do not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kanami ang feelings kag ka-relaxing gini sa balita sa Bacolod City Hall, ang bulig sa mga negosyante angot sa vaccination program sa gobyerno may kabudlayan. Action Radio City Hall Report. Action Art, Bacolod City Hall, mayong hapon, please come in. May nga po aksyon na mayroon atinado karon si MDCCI at Chief Executive Officer Frank Carbon na daw problema gid no kung inani ngayon na bisang gobyerno ang bulig sa ila sektor sa negosyo para sa vaccination program ng target sa government nga matinguan sa sining tuig 2021. Sunod diri kay Carbon, instead nga sila pa ngayon sa gobyerno para sa sining programa, ang expect na kung tani yan na pa-provide sa government ang support para nga at least mag-alibantar ang sitwasyon sa mga negosyante. Ini paagi sa pag-provide sa nga tila ng mga program katulad sa inapagkahatag ng trabaho paagi sa pag-ubra sa nga tao forward program at pagmulig din rin sila sa sektor nila sa mga pagkakabay na negosyante nga subong titisan ang kapital ng karapalda bangon sa epekto sa COVID-19. Kaya sila nga subong takilid actually why PDS sa amon gani ang posible makabukas sa bagong negosyo at itang magapanirapa sa sining 2021 na munang iya sining forecast. So kung sila ngayon para sa support sa kina-expect sa government para sa vaccination program sining ito puraot itso kung income hindi nila masarangan ihok sa personal nila nga paglantaw ni Mr. Frank Carbon. Yari ang iya parayan sa aton nga interview. Ini ang away sa COVID, which is now nakadto na sa vaccination, no? Para lang nga mag-isog ang aton nga dughan nga magwa, no? At this point of time, hindi kami gali ka balik. Kung kami balik, mautang ko sa bangko, di mo kami pautangon. Di, mabaksin mo kami. Wala, kati kabalo ka man siguro nga dress sa Blegos Dental, 90, basi 95% pa, mga magagmay micro and small lang na di. Ang ari, di tipla lang na silang mani, Pangilinan mo lang na, PLDT, no? San Miguel, etc. Sila mo lang na din large corporation. Pat sila mismo ganit, grabe man ang ilang retrenchment. No? Tuwin man sila ang buhay, hindi man sila kagawang tao. Hindi balo ka magtagko ng ilang sildo yung muna. Matago, hindi kami na i-contribute. Ang amo na ilang na i-contribute da is marisgo kami abri amat-amat kung sige na bakuna, hoping nga may customer kami, from customer na munda, patayaan din kwarta sa gobyerno. Ang reaksyon na mayroon ang palayag ni Mr. Frank Carbon na mo ini ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kon MBCCI. Dati dito pa ulan sa Mondidamol. Oy. There's Munda, ulan naman. area.
Oh. Palitan-itan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo. Aksyon na tayo grupo na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Bao kamay pang anatabo dito sa may Silay, Talisay, Ibi, Magalunaw, Victorias, nila matabo diri sa Bacolod City kay kasubo nga tuig ini para ko sa aton nga mga ka-aksyon kon ma-experiensyahan naman ang ining halit sang baha. Halong-halo lang gid. Ulo aligmat kag ulo alerto. Labi na gid samta nagadalom ang kagabihon, nagapasunod ang kagabihon. Kay kadelikado sa mga naga-starve lang ina sa nga balay aras kilid sa bisang kasubaan o kung sa pa maka-aksyon pati na kilid baybay. Halong-halong ka mo, hindi ka mo magsiling parok-urok kitulog da kung nag-iba basta nagabundak ang ulan. Anta Victoria City gani maka-aksyon na kibot sila ang mga barangay kundi 26 barangay sunod sa Victorias. 17 gid ang ginbaha. Sa 17 may 7 gid nga grabe gid kuno pag saka sa nga tubig. Ini 7 ka barangay ara ganiya sa proper. O ara sa sentro gid sang Victoria City. Hindi ganiya sa kilid sang baybay. Mayo lang kay wagid man sang kabuhi nga nahalitan na. Way sang ano man siguro iban gorote sa pagpaningguha nga maka guwa sa baha may mga bagras-bagras pero hindi gaban tanto. Way sang kabuhi nga nadula no. Maging eye-opener man siguro sa hindi lamang opisyal sa gobyerno kundi mga tao mismo. Kung nano ang pwedeng mabulig sa gobyerno, kat sa gobyerno naman nanong pwede nga mahimo. Nga at least ang baha hindi gid mapunggan mo. Ay ang baha yang tubig mangita giniya sa nga dalman nga lugar dito gina makadto. Pero hindi lang kita siling amulan ni permi, dapat pangitaan tani sa nga solusyon man. Kundi solusyon mapaganagan lang Nakin mo sa mga pictures sa mga laragway mag-aksyon nga ginapost sa social media nga lalapaw sa hawak ang tubig mo. Dira sa may headquarters balanda sang kapulisan, dira sa kilidalan sa no, ang headquarters sang police Victorias. Sa una mo na ng RMG amot na RMG magyapon panawag na no. Grabe hasta niya ang lapaw sa hawak ya ang baha no, lapaw sa hawak ang baha. Ikadelikado na magakaksyon. Damo-damo na sa property nga mahalitan. Number 1, ang balay mo daan water damage panawags na. Ayaw lang ko na mga gamit mo na insigida maluwas pasaka mo sa babaw nga hindi malabot sa tubig. Pero konti ko nakita mo nga gulping pagkakunos ng tubig din imo sining unahon nga luwason. Kaugalingon mo. Hindi kayang imo sining kagamitan. Imo gid kabuhi imo sining unahon niya. Mayara man iban mga ka-aksyon nga ginataya nilang kabuhi nila para lang nga maluwas tong ila sining nga ginasagod nga baboy. Ang ginkapitalan nila na mo. No? Mayara ginatawo ya. Teka na luoy nga daan kadamo sa mga pigado nga mga ka-aksyon naton nga nag ala ilaga ang pangabuhi kaina balasang intro naton. Daw ala ilaga ang kabuhi naton sa boundary sa Pilipinas kay panago kita para nga di maigo sang COVID-19. Inugangan pagin sa problema sa baha ang maka-aksyon daw nagaligugog ng ulo sa kalabanan magabon ng plastada. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ibang gina-atake na maka-aksyon sang high blood, no? Gina-high blood, taas blood pressure bagon sa makakulba. Ara gido gina-rekomendar ko ni panyawan herbal capsule with mangosteen ang iyo sa nga pangitaon. Inyo sa nga tumaron maka-aksyon manamunisa ang milagroso nga kapsula. Masulusunan gid ang imo
Kay balikan ta ang ato sa mga nagamonitora sa live stream. Si Guillermo Clarito, Ambalya, Sir Marlon, Migo, ko Alex, Armontesa, patami ako na lang. Samta para kayon, thank you. Good sir, Happy New Year. Adta ka sir sa FB Messenger. Okay na to, no? Guillermo Clarito. Evelyn Siriritan, Agon PM Action Radio. Sa inyo pag-cover sang baha dali sa Silay. Praise God. Naga-subside. Amo nang ato sa nga pangamoyon, permi, no? Kung may baha, dasig mag-subside, kagaway lang gid sa mahalitan nga kabuhi. No? Dasig man nag-subside ang tubig, manabo nga salamat aksyon. Los Viminda Bonhibod. Happy New Year 2021. Viewing here at Barangay Bata Pagrit di Maala family, Baldava family, Cain Town, Victorias, Parkon family, Inapoy Mabinay. Salamat kid. Okay. Radio. Pagkulong yun kag negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sagsang anong kalintangan Responsable at ang balita Pagdahil na ipalangan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Stay healthy, live better. Pagi sa patrol, natipon nga report ni Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, sa balik ka report, please kabin. May nga production Mars sa dawat kag sa tantanan nga mga ka-aksyon. Ibaluan nga isa diri ka persona, isa ka 44 anyos nga babae ang nagpadangat sang report o kung nagpabalo abi sa Aksyon Radyo Bacolod nga sila dito sila lugar ang ginaligar nga biktima sining stray bullet Aksyon Mar. Din napakigangutan nato ng mga kapulisan sang police station number 4. Pagtigdugin palayag ni Police Major Charles Sever, ang station commander sang station number 4 Aksyon Mar, nga nagpadangat sang report o kung nagpa-record abi sa kapulisan ining babae nga ginkilala kay certain Genevieve Canoy, 44 anyos, ang Purok Isla, Barangay Villamonte, Sunod sang Bacolod. Kaya iyagin aligar nga takna alas 12:10 sang kagahon sa kasagsagan sang pagnilokpanay sa mga palupok abi Aksyon Mar sa atong pagsug-alaw sang bag-ong tuig. Sila ang nakabati nga sa likod sang ila puloy-an mayara nga naglupok o abi may nagpalupok abi o kung naigdo Aksyon Mar ginaligar nila sa sang ginatawag nga stray bullet. O galing nang kaila na ini na diskubrihan takna alas 4 sang hapon kahapon man nga adlaw Enero 1. Nagpadangat sila sang reklamo sa kapulisan takna alas 8 na sang gabi sang amuha mismo nga adlaw. So diri kay Hiver nga hindi pasubong matumod sang kapulisan kung inibala ginatawag nga indiscriminate firing o kung sila bala biktima sang ginatawag nga stray bullet. Bangod kinanglanon pa nila nga magpatigayon sang mas maid-id nga investigasyon na gud na ibaluan kung ban bala may nagtabo man nagbuntad di nga indiscriminate firing. Kaysa diri Aksyon Mars sa pagkatutukan kaglantawon sang kapulisan nga tawag nga
trajectory sa nga bala. Depende sa kundiin nag-igo action mar ining bala nga ila na nakuha dito. Kay sa area, sa likod sang balay, sining tagreklamo, iya dito ginaligar nga napulutan niya, ini ako nakita nila, ang isa ka heads, magsiling ka heads do isa ka flag sang 9mm. Hindi pa mag-confirm kung pistol o kung ano do sa size nga mas tutanggid man action mar, pero according diri kay Hever, it's 9mm. So hindi pa subong nila ma-consider or ma-declare kung baga ini isa ka size and discriminate firing, but singol may nagpinagusto grabe palupok o kung wala o kung sila ang biktima sang stray bullet. Ang pinakauling update, wala naman sa may nasamaran sa mga mismong insidente kay aram sa sulod sa balay. Ato yung ang ilang bala nga ini nga nakita lamang nila sa likod sang ilapulian. Lantaw na itong kay inaman, ining slag na ginatawag, may gupi ina sa action mar sa ulo o sa uluhan gitabi mismo sa pinakapuntagid. Kag according diri kay Hever nga ginpalayag sa tagreklamo nga ini kuno ang nag-igo sa ilang pader, and then nagla-post pa kuno sa isa ka metal sheet. So mo pa lang taon nila kung paanong pag-igo. Kaya according diri kay Hever sa iyang pag-explicar sa aton, makabig siya nga indiscriminate firing action Marlon, especially kung ang trajectory sang bala o kung na magsiling ka trajectory amo ni ang path bala sang paglupad sang bala sa oras nga ini siya ang ginatiro na no atog-tog mo makakadto sa iyang target ang trajectory. So depende lang taon na nila kay kung gapakilid, so mahimo kasi daw duwa kaya ako hindi siya indiscriminate firing. Pero kung sa babaw gid man action mark ang ano yabi is ma-qualified under indiscriminate firing, so depende pa sa mga kapulisan. Pero subong ining balang nga nakuha sang pagreklamo kagin ang gi-turn over na sa mga kapulisan para sa nagkikigo nga disposition ka examination. So, anong actions ang police regarding sa pa-records or sa isa ka concerned citizen? So, ang naton nga gin-endorse na naton nga head sang alleged nga bala atay na pag-imbestigaran. Ang hindi pa nato na ma-determine nga stray bullet ina until we find out kung may nagpalupokin man dito sa area nga aton nga makita sa trajectory sa bala kung stray bullet ina panaogit na mo. Ano ko sa din yung bala? Yes, sa aton nga investigator. So malabatian si Police Major Charles Sever, ang station commander sa police station number 4 sa ila diri subong ginaubrang investigasyon man o kon aksyon may kang tanan sa report correct ni pa-record abi sining 44 anyos nga concerned citizen sa area sa Purok Isla, Barangay Villamonte, Surad sang Bacolod. Sa total mga kaaksyon sa mga panahon ng COVID-19 nga balatian aton sa gihapon ginakabalakan. Sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa Bacolod sa Action, sa Bacolod Action Radio. Las 5:49 ang pinakabag-o kag pinaka
Palagas nga mga mensahe sa ato sa live stream. Evelyn Seriritan, good PM Action Radio sa inyo pag-cover sa baha dari sa Silay. Okay, salamat kid. Otay Benedicto, Happy New Year, God bless and more power. Amal ni Guillermo, Action Radio Bacolod, hindi lang number 1 sa among mga tigulang, kundi pati na sa mga bata para sa ila online class magamit Manila ang mga informasyon sa diin related man sa Lison, Sir Marlon. Salamat gid, maraming salamat Guillermo. Jen O.S. Sir, Jen S.O. Sir. Good afternoon Sir Marlon, hello ba present halan kay Jen. Salamat gid. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod 5:55. Ining oras ginadalo. Ang ibang nga balita ay tamalabutan tutok sa Action Firing Line last 7 to alas 9 with Action Brian Morden. Sunod na Action na balita evening edition with Action Dale Salazar. Karon sa Action Night Patrol ibati ay kita alas 9:30 to alas 11 sang gabi. Action Reports After Edition magabalik na naman sa Lunes. Same time, same station. Dari lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod. Ako naman, Action na Marlon Henovaya, una sa balita, una sa Action sa Bacolod.
Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa